Arestado ang 132 kapugante sa Duha ka bulan nga manhunt operations ang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO humalin sang Hulyo 1 tubtob Agosto 29 sining nga tuig. Sa nasambit nga numero, 45 ang most wanted persons. Ginalakipan ini sang isa ka regional level most wanted person nga naaresto sa Maasin, 8 ka provincial level most wanted persons nga naaresto sa Lambunaw, Oton, Tigbawan, Barotac Nuevo, Carles kag Estancia. 36 naman ang municipal level most wanted person nga naaresto sang nagkalain-lain nga unit sang IPPO. Samtang gindayaw naman ni Colonel Bayani Razalan ang tanan nga tracker team nga nagpanikasog nga maaresto ang tanan nga pugante. Ni si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.